Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Desisayis ka mga katapo sang New People's Army, tatlo diri mga opisyal sang rebelde nag-surrender sa katapo sang Task Force LCAC sa Gihulgan City kag Philippine Army. Nalakip sa mga nag-surrender nga katapo sang Central Negros 1 ang commanding officer sang Centro de Gravidad Platoon, isa ka political instructor kag isa ka medical officer. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, commander sang 33rd Infantry Brigade, ang mga false promises ng NPA ang isa sa mga rason sang pag-surrender sa mga anay miyembro sang rebelde. Nagtulod man sa ila sa para magbalik sa sabak sang gobyerno ang mabudlay nga kimtangan karon sa bukid kung sa diin sila ginagutom na. Isa ka programa ginpatigayon sang army sa pag-turnover sang 16 ka mga bag-o nga nag-surrender. Lakip na ang siyampa ka mga rebelde nga nagsungka man sa otoridad sang Marso. Meaning false promises sa ila, nakita naman nila na wala. No? Ang problema sa organization nila, nabudlayan na sila, move sila ng move. Kagang